Wala na sang kabuhi sa nasapuan ng isa ka call center agent sa sulod sang iyang kwarto sa isa ka boarding house sa Barangay Bacau, Mandurriao, Iloilo City. Ginkilala ang amo nga tawo si alias Hex, 50 anyos. Ginapahayag residente sa Bacolod City kag 3 ka tuig na nga nagatener diri sa syudad sang Iloilo. Sa interview sang Bomba Radio kay alias Riz, caretaker sa nasamit nga boarding house, iya ginpahayag nga pila na ka beses nga ginpakigbahin sa iya ni Hex nga nagasakit ang iya nga tiyan, rason nga ginsakaan niya ini sa kwarto sang alas 4 kahapon sang hapon. Pagbukas ini sa kwarto, nakita niya nga wala na nagaginhawa. Kag lain na ang itsura ni alias Hex. Sano kay alias Riz, masami ini nga nagainom sang makahulubog nga ilimnon kag soft drinks antes ini magtulog. Nagapati man ini nga wala sang foul play nga natabo nga gintunaan sang kamatayon sang ilang border. Sa subong napalabot naman sa pamilya o kung napalabot naman sa pamilya ni Hex ang natabo sa iya agod nga maasikaso ang pagdala sang iya bangkay pauli sa ila puloy-an. Saka ako, ginatawag ko siya kung kumusta na siya. Wala nagasabat. Kaya open man ang door, ginasadlan ko. Ako, nakita ko daw iba ang tsura niya. Kaya mo ito nagdalagan ko sa barangay ka na nga ibulig. First time niya nga nagambal sa akon nga sakit iya tiyan. Kay mostly wala man gid na siya tayo may ginabat siya. Ti amo lang gid to nga ba niya sakit akong tiyan. Kuti pa check up ka. Si ano na kagina nakakontak si Kap na nakakontak ba sa family niya kay wala man kuya kontak sa family niya. Wala man ti ko nga may naga-visit diri sa iyang gasaka or mga friends nga ano wala man. Kay kami lang man na diri.